Sa number 2, rider na paslawan magpa-load gamit ang peke nga kwarta sa isa ka loading station. May report si Nico Delfin. Sa video nga kuha sang CCTV, makita ining isa ka lalaki nga naga-helmet kag naga-face mask nga nagtuyo magpa-load sa isa ka opisina sa Barangay Villamonte kagabi. Istorya ni Remy Arangote na tingala siya nga nagadali-dali gid magpa-load sa GCash ang lalaki nga nagpakuno-kuno customer. Pero sa magduol na siya sang kwarta, nakita niya nga daw lain ang kolor sang tig-1,000 ka pesos nga bill nga nagabalor 10,000 pesos. Tapos nga dali lang gid mapan sa number ko na nang basa ba ko nga kadugay gid ni ba sa scam na manabla. Hiling ko basin ko magtingin sa games hiling ko kapangay pa na number mo di ba la. Hiling siling ko sige pagbalik ya sinya palud sa 10,000. Kamo to siling ko sige pero pag amo ko si Paula pakita ko sige may tawag sa nga si Paula ni kuno siling butan sa batguro nga uwo. Gintawag gileon ni Reming iabana para mausisa ang nabaton nga kwarta pero nalagyo ng lalaki nga nag-aangka sa motorsiklo. Gindugang ni Remy nga sang nagligad nga bulan na biktima na siya sang isa man ka nagpakuno-kuno customer nga nagamit sang peke nga kwarta. Gabi pero makuan mo kay duga fade bala. Ang texture niya Ang texture ya, the papel gid sa kung nakita po to lain gid color sang papel ang kwarta. Kamo to yung tawag kong bana ko gakaon kami, tawag ko siya nga siling ko lugin sa sekretuan ko lang siya lang palapit. Tapos ang uli ang kwarta gin sipad-sipad ko, kumos ko kag mahaboy sa lamesa ko. Siguro naabot nila. Gin-report na sa negosyanteng insidente sa Police Station 4. Ginausisa naman giliyon sang kapulisan ang na-recover nga mga 1,000 peso bills. Pandam sang kapulisan sa publiko, mangin maid-id sa pag-usisa sang ginadul nga kwarta, agud hindi man mabiktima sang nagalibot nga peke nga kwarta. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.